Mo kag-welcome gid sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Naghalin pa diri sa Bay City Fellowship Baptist Church, Bay City, Negros Oriental. Ako si Pastor Epafrasacar, nga kaupod ni Pastor Raydan Mayunggi Diritso, nagapastor man sa Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Ang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church nagatipon sa Ilina 2 Manhattan Suites Inn, Kalindagan, Dumaguete City, Negros Oriental. Ang takna alas 3, tubtob alas 5 sa hapon, sang Domingo. Busa amon ikaw ginaagda sa pagpakigupod sa amon kon ara ikaw sa Dumaguete City. Karon sa aton nga pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, akon basahon ang ginsulat ni Apostol Pablo sa mga Kristiyanon didto sa Korinto. Ang ikaduha niya nga sulat sa ikaduhang Korinto kapitulo 8 bersikulo 16. Kag nagahambal ang balan kasulatan sing subong. Apang salamat sa Dios nga nagabutang sa tigipuso ni Tito, sing amuman nga pagkabalaka tungod sa inyo. Kay matuod ginbato niya ang amon laygay apang sanglit nga siya tama kaukod, nagkadto siya sa inyo sing kinaugalingon. Kag padala namon upod sa iya, ang utod nga ang pagdayaw sa iya tungod sang pagwali sa maayong balita, naglapnag sa tanan nga iglesia. Kag hindi lamang amo ina, kundi siya man ginpili sang mga iglesia sa pagpanlakatan upod sa amon sa sining bugay nga ginapanghikot namon tungod sa himaya sang Ginoo, kag sa pagpakita sang amon maayong nga kabubuton. Ginatuyo namon nga walay bisan sino magbasol sa amon sa sining kabuganaan nga ginapanagtag namon. Kay nagahuna-una kami sang mga butang nga tungganon hindi lamang sa tubangan sang Ginoo, kundi man sa tubangan sang mga tao. Sa sini nga bahin sa balan kasulatan, aton makita kung paano ni San Pablo gin-preserve ang iya integrity. Gin-preserve ni Apostol Pablo ang iya integrity pinaagi sa pagwali kag pagtudlo sinang putli nga maayong balita nga ang kaluwasan makita lamang dira sa kay Kristo Jesus, kag wala na sang iban pa nga manluluwas nga makasarang sa pagluwas sa problema sang tao nga amo ang sala, pagluwas sa tao gikan sa pag-antos sa condemnation sa silot sang Dios nga iya ihatag sa mga tao nga makasasala nagsikway sa iya. Ikaduha, si Apostol Pablo nag-preserve sa iya integrity pinaagi sa pagbantay nga hindi siya maakusar, nga iya ginhilabtan ang mga gintabang, ginbulig nga financial aid sa mga Kristiyanon, hindi lamang dito sa Macedonia, kundi dito man sa Akaya, sa diin na hamtang ang siyudad kag iglesia sang Korinto. Paano niya ginhimo ini abyan? Pinaagi sa pagpadala sang 3 ka mga tao nga may maayo nga pamatasan kag reputasyon. Ang siling diri nanungod sa kay Tito, isa siya katawo nga may kabalaka. Isa siya katawo nga maukod, diligent, mapisan. Isa siya katawo nga ginsaligan sa mga kaiglesianan sa diin siya nakabduaw o nakabisita kag nga nag-alagad sa Ginoo. Ang iya assignment, kung imo usisahon ang sulat ni Pablo sa kay Tito, dito sa isla sang Creta, the island of Crete. Siya nagkadto dito
Subong nga pagpasakop, pagsunod, kag pagtuman sa sugo nga ginhatag ni Apostol Pablo sa plastar sa mga kaiglesianan nga may kahusay o order. Kadua, sa pag-ordain sang mga elders sa among mga kaiglesianan. So maayo ang reputasyon sa sini nga alagad sang Dios kag may upod pa siya nga duha. Agod nga may integrity, may transparency, may honesty, tungod kay may accountability. Busa, isa ka application sa sini nga kamatuoran abyan, amo nga sa aton paghimo sang buluhaton sa Ginoo, aton bantayan sang una nga kita masaligan sa mga material o financial nga mga butang nga gintugyan, ginpiyar. Subong nga mga stewards kita sang mga material financial blessings halin sa Ginoo. Madamo sa mga tao nga maayo magtudlo sang balaan kasulatan. Maid-id sa pagtudlo o kung pagwali sang maayong balita ni Ginoong Hesus. Pero kung bahin na sa kwarta, hindi masaligan. Ari sa akon huna-una ang mga tao nga naguna-una ako nga masaligan. Tungod kay maayo magtudlo kag magwali. Pero hindi masaligan kung kwarta na ang paghahambalan. Busa ako may kahadlok sa pagbaton sa mga financial blessings. Ilabi na gid sa pagtipon, kwarta, para nga mabakal ang lote diri sa tupad namon. Ang Ginoo nagabutang sa aton sa ministry, hindi lamang sa pag-handle sang message, kundi bisan man sa pag-handle sang money, sang kwarta. So, si Apostol Pablo nagsiling, provide honest things in the sight of all men. Isa ka Biblianon nga prinsipyo nga naga-emphasize sang integrity, sang transparency, sang honesty sa aton nga mga buhat ginahimo, sa aton nga mga dealings. Ang phrase nga to provide honest things, nagakulugan to think ahead and consider what is good and what is right. It means also to provide or ensure that your actions and intentions are honest and pure. So, sa sini nga passage, labi na gid sa 2 Corinthians 8:21, si Pablo sugo sa mga Kristiyanon sa Korinto nga sila mag-contribute, maghatag, nga may generosity pagka may hinatagon, maalwan para sa mga Kristiyanon dito sa Jerusalem. Si Pablo nag-emphasize sa pagkamatod, sinang ginatawag naton nga honesty, sinang ginatawag naton nga transparency sa ilang nga paghatag. Agod nga mapadayon ang pag-angkon ni Apostol Pablo sa ginatawag integrity sa una-una sa mga kauturan. Iya ginpadala si Tito kag duha pa ka mga kaupdanan agod nga sila mag-oversee, magdumala sang collection sa pag-insure, sa pag-siguro gid sa ginatawag naton accountability. So, ang integrity, kinanglan nga magawi ikaw sa imo kaugalingon nga may honesty kag may transparency. Inang accountability, ikaw nagauna-una kung ano ang resulta sang imo mga aksyon sa tubangan sa mga tao. Karon, ining ginatawag naton nga reputasyon, bantayan naton ang aton nga reputasyon, pinagi sa paghimo sang matarong
kag sa paghimo sini nga matinud-anon. Kung hambalan naton ang aton motivation, mga handom, maghimo kita nga may sincerity. Nga wala nagatinguha nga kita maka-impress sa uban o kung sa iban, kundi sa pagpasidungog sa aton nga Ginoo. Kabay nga ikaw kag ako, subong nga mga Kristiyanon, labi na gid mga alagad sang Dios, masapwan nga may integrity sa aton nga mga kabuhi. Magaampo kita. Diyos nga balaan, amay namon, salamat sa sini nga mga kamatuuran, nga gin kabuhi, kagin tudlo ni Apostol Pablo, sa panahon nga nagalagad siya sa imo sa sini nga kalibutan. Kabay maangko namon ang kaangay nga value o conviction kag batasan sa sining amon pag-alagad sa imo. Tudloy kami nga maglakat sa masanag nga dalan. Wala sa mga ulterior motives sa pag-alagad dira sa imo. Kay sa ngalan ni Ginoong Hesus amon ini nga ginatugyan. Amen. Dairil, salamat gid sa imo nga pag-replay sining aton nga segment karon. Sa wala pa ko magbiya sa sining istasyonan sang radyo pagpangamusta sa kay Elsie Tangkalagan, Akab, kay Sharon Garcia, Samuel Tiad, Elizabeth Amantoy Himoto, Alombro Gallantes Jima. Mayo nga adlaw sa inyo nga tanan. Kag salamat sa mga nag-comments kag bisan pa nag-share sini sa ilang Facebook wall. Halin pa diri sa Bay City Fellowship Baptist Church, Bay City, Negros Oriental. Ako si Pastor Ipapasakar. Nagasiling, may God bless us all. Thank you.